komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes sa 20 na bulan sang Enero tuig 2022. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Pila ka mga senador luyag ibasura ang no vaccination, no ride policy. DILG siling niya wala sang box exemption cards. Wala ini ginatugutan kag wala manigin bantala sang gobyerno. Mayo man kung kakason ang negative RT-PCR test result para nga ang aton negosyo kag ang nagabiyahe hindi madakan kag hindi mamroblema. Ano ayhan ang mga indesisyon sini? Pirmahan bala ini sang syudad sa Bacolod kag Dakmanwa sang Iloilo. Ini nga mga balita kag isyu idulog sa aton sang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time man. Action Radio Philippine Standard Time las 6:34. Nagasalangisag ang tao. Ano gid bala? Ining no vaccination, no ride policy. Si Bilyo nagpatag niya surigid kaya hindi maintindihan lain diri lain dito. May mga tindog ang nagkalain-lain nga mga senador. Si Senador Francis Pangilinan siling niya ang national government dapat magbutang sang vaccination station sa mga terminal sang salakyan para mapos kay ang pulisa nagapaantos sa mga imol nga luyag magwa agod makarimedyo sa iya pala nga buyan kag wala sang kaugalingon nga salakyan kag nagapabudlay ini sa mga first dose na hindi man Japon pagpasakyon. Ano naman niya ang tindog ni Senador Ping Lacson? Siling ni Lacson, dapat ang gobyerno magbutang sa lugar nga mahapos magpabakuna ang pumuluyo antes punggan ang di bakunado nga makasakay. Si anay Senador GB Ejercito kahapon siling niya dapat may ara nga ginatagaan sa nagakaigo ang mga jeepney kag bus terminal, butangan ina sa mga airport pantalan, butangan sa mga health worker nga magpabakuna. Agod nga sige-sige ang bakunahay. Suno naman kay Francis Escudero, nagapapili senador nga dapat nga i-recall sa Department of Transportation ang iya pulisa. Suno kay Escudero, bangod discriminatory ini kag wala sang legal nga basihan. Amo ina ang pipila ka mga tindog sang aton mga senador sining nagsalangisag nga mando no vaccination, no ride policy. Timabag ko naman, nga worker ka, baton ka. Kung batunon ka lang nga worker ka, pakita mo ID, nga gaobra ka, sigurado nga hindi ka manglaton, sigurado nga wala ka virus. Daw hindi maintindihan karon ang pipila ka mga pulisa sa gobyerno. Lain ang isa, lain man ang ato dito, lain man ang ari dire. Masigara sila isyo sa mga statement nga sinumbaganay ang tao nagasalangisag. Amo ni subong nga dapat klarohon. Pigaw ang
ginatawag koordinasyon. Isahan nyo lang para ang tao hindi maglingin ulo ya. Makadto ka sobra, hindi ka pagpasakyon. First dose ka na, hindi ka pagpasakyon. Klaro naman na luyag ka magpabakuna. Anay ka nagpabakuna ka, kay first dose pa lang, punggan ka, daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. CAF
everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Pongar diri sa Technical Department. Radio Philippine Standard Time, Lasais, 43. Ang Pinoya basta pike number 1. Basta nga may magtuhaw nga mga ticket, bisan gani nga ampang sa basketball, kani may gabalgya ticket, mapike na mo sang Pinoy. Ti karon may ara naman pike. Exemption cards naman ang ginapalapta karon, ginabaligya. Ti nag-react naman ang DILG. Siling sang DILG, siling niya naglapta naman ining exemption card nga ni, daw wala man kami nag-issue sang exemption card nga ni, tiginapandaman ng publiko nga wala sang vaccination exemption card nga ni, nga gintagaan otorisasyon nga gin-issue sang gobyerno, purti yung Pinoy, no? Basta piki gani, purti gid. Tisiling sang DILG, nanawagan kami sa publiko nga hindi kamo magbakal kag hindi kamo magpati sining ginapalapta nga COVID-19 box exemption card kay wala ina sang kamatuoran, wala kami mag-issue ya nga may ara exemption card para sa exemption nga may ari kasi ni sa tanan nga ginamando sa gobyerno Nora, pwede ikaw kay may exemption card ka, nya sino naman iyang maalam nga nag-imbento sini. So, kung makasugata kamo kag baligyaan kamo, sining exemption card nga ni, siling sang DILG, baw ko'y dahoged, kay wala ina mando gikan sa gobyerno. Pwerte yung Pinoy. Basta pamiki, tagaan tsansa para makamani. Ang Bacolod ganihon, biktima man, makahuluya man man. Isa ka shop owner. Batong ginreport dire, si Lurisa Punilas, kag Maribik Horos bala. Yan na kasi Ivan, gindakop man sa entrapment, gagin patigayon, sang Juin Team sang pulis kag City Health nga opisina dire sa Bacolod, nagabaligya man sang fake vaccination card. Ano na ni? Purte ho. Ginakalitan nyo, ginaguba nyo gid ang pila ka mga plano nga kaayuhan. Ang tanan nga card nga gina-issue, dapat ipasiguro sang gobyerno. Kaya ning mga card nga gina-issue bla, ng first, second, kag booster naton, pwede mapike. Tingin na baligya, nya wala kaya, wala ka makapabakuna, ariwa. Bakal di kinyintos ang bilogo, vaccination card ni. Gapakilala nga nabakunahan ka na. So, disgrasya gigitas ni. Ay ano nga plastada daw, hindi amo ang nagakatabo. Kinanglan ng gobyerno, mas eksido siya. Ang gobyerno, kung maghimo kamo sining mga card, ipasiguro ninyo nga hindi mapiki. Ipasiguro ninyo nga hindi mahimuan paltik ka. Kaya ang Pinoy kampyon mamaltik kag mapiki sa mga gina-isyo sa gobyerno labi na gidining vaccination card. Pwerte ka na mo sa nagakapot, abi mo anay kung kumplito na sila sa bakuna, gali ang card nga ginakaptan, piki. Kung makalusot,
disgrasya naman. Basi kung makabit-bit siya tagaw, kay may card siya, disgrasya gid kita. Kay purti kadamo subong ang nagalapta, piki nga vaccination card. Dapat nga mag-ubra ang gobyerno sang card nga hindi mapiki. Kagdali makilala kung piki siya. Ikumparar sa original. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Ang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Standard time, Lasay 53. Salot ko lang makadali, ini balang isa ka babae nga wala ginpasakay sa bus. Siling niya, wala ako gilayon makapabakuna sang second dose. May first dose na siya kaya nagabusong siya. Siling niya, sang Disyembre 7, 2021 siya. First dose. Pagkatapos nagbata siya sang iya anak sang nagligad nga Oktubre 31, 2021. Siling niya, si Diana, niya luyag ko lang siguruhon na safe man ang akong baby. Kaya wala ko niya kasiguro. Hindi ana ako magpabaksin kay pagkatapos nagbata ko, niya wala pa ko kabalo kung anong epekto sini sa mangin lapsag ko. Amo na nga wala ako magpa-injection second dose. Baw, ano mga disgrasya iya nga unang adlaw sang no vaccine, no ride. Aba, si Diana, gusto na lang maggilibion, wala siya ginpasaka sa bus sa EDSA. Amo ning siling ko gidaw, amak mo, naka-first dose ng pobre, ginahulat-hulat ya nga pagbata ya, nga pagkatapos siya bata, kung anong epekto sa bata ya, amo na nga pa-second dose kung tani siya. Pagkatapos, naka-first dose naman, nga hindi pagbatunon, nagilibion lang nga pobre. Kung naka-first dose ang butsilingon, luyag na siya magpabakuna mo na siling ko kapon. Kaya kung wala siya mabakunahan, posible, hindi pa pasakahon, pwede na. Ini siya nakapabakuna na. Ginulat siya lang nga makabata siya, kaya wala pa siguro kung anong batsagon, kung ano ang resulta sa bata ya. Kung magpabakuna siya. Pero klaro ya, nga nagpabakuna siya. Ang butsil kung naka-first dose siya, gahulat lang simpo nga mag-second dose siya. Kaya mo nang malain, nakapabakuna na, hindi pa pagpasakaon. Ang mga worker ya nga nagatrabaho, niya okay, exempted ka mo ya. Sigurado ka mo, tanang nga worker, kasaka na nakapabakuna na. Daw hindi amo nang inasulsalot ko nga isyo, kaya hindi kuya kumporme. Nakapabakuna, first dose, hindi pa pagpasakaon. Ang duli, nagkambyong tindog ya. Ang tanan nga worker niya, exempted. Tinga, ang tanan nga worker, nagiging exempt nyo. Sigurado ka mo, nakapabakuna na tanan. Sa lang isag, ini nga klase order, do hindi amo. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations
international labor organizations nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nagsaglit sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa Philippine Standard Time, Las 7. Standby na sa aton Aksyon Balita, Morning Edition, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eddie Naboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon